Bawari na mga puso, El Nino alert ginpagwa nasang pag-asa. Pila ka mga lugar sa Western Visayas ang naka-eksperyensya sang pag-ulan subong adlaw. Ini ang gitutuka ni Daryl Marie Sarmiento live sa Leganes Public Plaza. Daryl? Adrian Kate, matapos ang pilaman kasimana nga na-experyensyahan ang tuman kainit nga tiyempo subong adlaw, nangin mabugnaw ang tiyempo kasunod sa pagtupa sang ulan dala sang epekto sang LPA kag ITCZ. Sa ginpagwa nga thunderstorm advisory isang pag-asa maka-experyensya sang mahina itubtub mabaskog nga pagulan nga may mga pagpangilat kag mabaskog hangin sa bahin sang Pontevedra, President Rojas, Mbusaw, Sigma, Palitan, Hamindan, Dumaraw, Maayon, Tapas, Dumalag, Puartero, Dao, kag Pilar Capiz, Lakip na sa Sara, Lambunaw, Ahoy, Barotac Viejo, Banate, Anilaw, Dingle, Carles, Balasan, Pasig City, San Rafael, Limerick, Calino, Bingawan, San Enrique kag Duenas, Iloilo. Inidala sang low pressure area kag intertropical convergence zone nga nagaapekto sa pila ka bahin sang pungsod lakip ng Western Visayas. As of now, manubo pang tsansa nga ma-develop ito tropical depression since naglapit na siya sa mainland basang area. Kung sang tinalik din nga binulan, yara lang sa 62% ang tsansa sang pagluntad sang El Nino. Kahapon, ginpagwa na sang pag-asa ang El Nino Alert. From the month of June, July, August, may probability kita nga magsaka ini sa 80% ka probability kag ma-persist ni until the first quarter of 2024. Sunod sa pag-asa, normal lang ang ma-experyensyahan ng mga pag-ulan apisar sang mataas nga posibilidad sang El Nino. Especially dito sa Pilipinas, since tropical country kita, so possible nga ara mangyapon aton ng mga weather systems kag mga localized thunderstorms aton. Butang nga nagalao ang mga manguma nga kuntani, magpadayon lang ang pag-ulan-ulan. Amon nga kwan nga pagpanguma sa pagsabog namon, siyempre maipiktuhan. Maipiktuhan gidman kami kung grabe na gidman ang kwani, El Nino. Ang Department of Agriculture 6 may mga ginahimo naman nga tikang agod mapanghandaan ang epekto sa El Nino sa produksyon sa humay. Kundi ito ang area nga fully irrigated sang mga irrigation facilities natin with NIA. And sa Department of Agriculture may mga irrigated areas man kami. So dira namon propose nga dira ibubo ang support for that area nga mag-generate siya sang volume sa production. Kate, sa subong gin-reactivate na sa Department of Agriculture ang ILA El Nino Task Force sa tagsa ka LGU para nga ma-monitor ang estado sang mga pananom nga maapektuhan sang El Nino. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.